Pamilya sang tag-iya sang pansyon sa Santa Barbara, Iloilo, kung sa diin ginhimo ang sensitibo nga video, ginpakamalaut ang akto. Asawa sang nagtaliwan luyag nga matagan sang hustisya ang pagbastos sa pansyon sang iya bana. Si Zen Kilantang nakatutok. Ginakondenar sang pamilya Sonido ang paglapta sa social media sang sex video nga natabo sa isa ka patio sa Santa Barbara, Iloilo. Ang panteon sa diin ginhimo ang sensitibo nga video ang iya sang bana ni Nanay Erlinda. Kasubo kag kaakig ang nabatyagan ni Nanay Erlinda sang nahibaluan ang natabo. Suno sa iya, wala pa isa ka tuig sang napatay ang iya bana kag kaangay nga ginbaboy ang panteon sini. Ginitulo ko eh. Daw ano bala nga daw karbaw nga nagutom nga sige ka nga lutgot. Ako damak-damak bala. Ako ay naman na pagkalagahaw. Madumduman nga sa naglapta nga video, makita ang babayi nga kaangay nga nakauniporme sang estudyante, samtang ang lalaki naman ang nakasuksok sang uniporme nga kaangay sang isa ka maestro, samtang nagahimo sang sensitibo nga video. Gilayon nga ginbaralan sang pamilya ang panteon agud indi na masulit ang insidente. Luyag sang pamilya nga makilala ang mga tawo sa video agud mapasakaan sang kaso. Ni, nagyos na kung diin. Kung madakop bala, sakaan gid kaso ay pabaydan ka. Dangag naman na to mo. Karaw-ay-raw-ay gid bala. Oo, dapat na magpakalinong na siya. Pagkatapos, hindi lang ginabulabog mo, kundi ginabastos mo pa. Madumduman nga sa pagpangusisa sang Santa Barbara Police, nag-arkilala ang mga ini sang apartment sa lugar agud maghimo sang video nga i-upload sa isa ka porn site. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang para sa GMA Regional TV Early Edition.